No hindi mo man mabaton, kung imo mabatian nga ang isa ka anak nagabato kag ginasakit ang mismo ya Iloy. Ini kasunod sa nagluntad nga pagpang-hostage sang anak sa iya nga Iloy alas 10 sang aga sa Purok 1, Barangay Progreso, Lapos, Miyerkules nga adlaw Marso 15, 2023. Suno sa report sang Iloilo City Police Office, alas 10 sang aga sang tinalikdan nga adlaw. Nanawag ang barangay kagawad sa kapulisan nga mayara sang pagpang-hostage nga hitabo. Bangod sini, gilayon naman nagresponde sa lugar ang kapulisan sang La Paz agod i-chekyar kag i-konfirmar ang impormasyon. Sang ila na nahibaluan nga critical gali ang sitwasyon, nag-abot man sa lugar ang kapulisan sang ICPO, Special Weapon and Tactics o SWAT, kag Bureau of Fire Protection, lagip ng ambulansya sang Iloilo City Emergency Responders nga alerto nga nagabantay sa palibot. Diri na nila nahibaluan nga si Charlie Reyes, 48 anyos, nga amo ang anak nga nag-hostage sa iya Iloy, nga si Marieta Reyes, 86 anyos. Kingamit ni Charlie ang duha ka mga kutsilyo bilang taya sini sa likod sang ulo kag liog sang iya Iloy, samtang sila ang yara sa sulod sang ila puloy-an nga ginbaralan ni Charlie ang puwertahan kag nagapahog gabunon sini ang iya Iloy. Una diri nagnegosyar ang duha ka barangay kagawad nga si Reynaldo Dalisay kag si Bernardo Barreta apang wala na nagkooperar sa ila si Charlie. Bungod sini, ila gin-request si Dr. Rebecca Gregorios, ang mental health officer sang Lapos District. Sang yara na ini sa lugar, lakip na ang officer in charge sang ICPO nga si Colonel Joreste Coronica, kapulisan sang ICPO, Major Mark Cordero, kagang hepe sang Tigbawan Municipal Police Station nga si Captain Mary Jane Panes. Agod sila ang magbulig manegosyar nga nagdanga tubtob alas 3:45 sa hapon, apang ini nagresulta sa kapaslawan. Sang nagpatak na sa alas 3:48 sa hapon sa amuman nga adlaw, dali naggenpuwersa sang SWAT team nga sodo ng balay kag nagresulta sa madinalagon niya pagsalbar kay Marieta lakip na kay Charlie. Sa interview sang Radyo Bistado kay Colonel Coronica, iyagin pahayag nagahana na kuntani nga puno ni Charlie ang iya Iloy kag mag-attempt sang suicide sang ginsulod sang SWAT. Sang na-rescue na ang mag-Iloy, nakaangko na mga inisang minor nga kapilasan bangod sa kaugalingon man nga buhat ni Charlie. Ginsabjogin siya, wala siya nagsulat. In fact, decided siya mag-bato o mag-suicide. Nangin emosyonal naman si Colonel Coronica matapos ang madinalagon nga paghusay sang insidente, kag isa-isa ini nagpasalamat sa nagkooperar sa iya kapulisan nga makuha ang mag-Iloy nga hilway sa katalagman. Kung wala ako nangayo sang advice sa aton City Mayor, who is the CMC commander. And gusto ko ipabugal ining membro emosyonal si Colonel Director sa ICPO for members of Special Weapons and Tactics. ang akon SWAT ang madason yang kay kon hindi ni sa ila, no? Wala na sang iban ng isog. They are really isa sa akon mga salandigan, of course. Negotiator, unang-una nga nag-negotiate si Dr. Gregorios of the City Health. Of course, no, I would like to extend our effort, no, sa gipakita ni Dr. Gregorios and her team to negotiate with the hostage taker. And also ining mga hostage members of the negotiating team nga rin dire ining tatlo, except kay Police Executive Master Sergeant Pinuela nga taga dire sa ICPO, si Police Major Mark Cordero from Regional Office, no, Regional Controllership Division, gintawagan pa naton, and Police Captain Panis from Tigbawan Municipal Police Station, no, gintawagan naton because they are trained in this hostage negotiation. Para nga mapasigurado naton nga because of their skills, no, as much as possible ang hostage negotiator ma-convince, but we fail. And
hindi nila sala, it's because of the condition really of the justice negotiator. And of course, gapasalamat magita sa aton nga kay Sir Jake Conlo, no, and the other agencies of our city, departments of our city. They are always with us, no, in this time of crisis, man-made crisis. Malipayon ang Team ICPO, and thank you sa tanan nga suporta. Yan naman ang presensya ni Jake Conlo, ang head sa Public Safety and Transportation Management Office. Bangod sila ang ginmanduan ni Mayor Treñas nga mag-alalay man sa insidente. Ginsiling man ni Conlo nga hindi iniuna nga beses nga natabo bangod sa nagligan nga duha ka tuig. Gabi sad to nga adlaw, ginpokpok sang baton ni Charlie ang ulo sang iya Iloy. Ginsiling man ni Conlo nga may ginasoperar nga balatian sa paminsaron si Charlie nga amo ang ginatunaan sang ini nga insidente. Nga nangayo si Charlie sa iya Iloy sang kwarta apang wala iligin hatakan. Tungod sini si Charlie ang nagpahubog kag nagbulaw rason nga nagtula ini sa iya kaugalingon. Actually, less than, I think 2 years or COVID time, naka-respond man kami dito. Kami man, no? Kung kuman ang diri sang PNP, gabi ito ya, no? But at that time, wala siya kutsilyo, batutong ginampo siya sa mother niya, sa nanay niya. That's why very familiar ko sa ini nga sitwasyon sa natabo. So, I think may demand siya sa mother niya, tapos siyempre doon nakainom, daw medication sa ni Doc. No? Actually, that is why nga familiar si Doc sa iya because under medication sa ni Doc Gregorios, no? Permit na siya kay Doc. That's why nga si Doc ang medyo ginapamatian niya, no? Si Doc ang muna aton nga district medical doctor, no, diri sa Lapus. Actually under medication na si Doc, no, may ginatumar na. So that's why nga si Doc familiar si Doc siya because under medication sa ni Doc. Initial information at trigger kay Doc pangayo sa kinanay niya sa kwarta, so may tagaan, so nagkulaw naman, nag-inom. Siguro daw nagsaka naman ang sa ulo niya. Nagamuni man siya, no? Ginkumpirma man ni Conlo nga under medication si Charlie kay Dr. Gregorios para sa iya ginasoperar nga balatian sa paminsaron kag si Gregorios ang nagnegosyar man kay Charlie. Bangod permi ang mga ini naga-istoryahanay kag ginatatap kon magpadulong si Charlie sa iya opisina. Yara naman karon si Charlie sa Western Visayas Medical Center kag si Marieta naman yara sa Don Benito Hospital nga sila ang padayon nga ginabulong kag hilway na sa katalangman. Aaron Refollo, Basta Balita kag Serbisyo Publiko, Radyo Bistado.